Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Uswag Iloilo City Molecular Laboratory ang nagsugod na sa pagbaton sa mga swab specimen. Ginagamit sadto bilang eskwelahan para sa alternative learning system ang istruktura nga ini. Apang subong, ginhimo nga Uswag Iloilo Molecular Laboratory. Sang Sabado, ginpangunahan ni Mayor Jerry Treñas ang blessing sang laboratorio. Para sa alkalde, isa ini sa pinakamatahom nga molecular laboratory sa pungsod. Well, nalipay gid ko because kinahanglan ta gid ni. Ang isa ka laboratory nga makatest nga madasig kinahanglan ta gid as we go to the new normal. Amo na nga gina-encourage ko gid ang tanan nga mga probinsya, ka mga syudad nga dapat gid may laboratory man sila. Kumpleto ang kagamitan kag kalakip diri amo ang duha ka RNA extraction machines nga gindonar sang pribado nga sektor. Sumugod subong nga semana, magabaton na sang swab specimen ang laboratorio. 200 tubtob 400 ka specimen ang ila sarang maproseso kada adlaw kag sarang mapagwa ang resulta sa sulod sang 48 oras. Ang COVID laboratory is not something nga gintukod lang namon kay galagas kami upod si other cities and municipalities. The need for the COVID lab arose from the fact nga gusto namon early detection. Ginalagas ginamon ang early detection so that we can treat the ill, masapar namon ang nagamasakit, maproteksyonan namon ang komunidad. If healthy ang aton komunidad, may chance nga mas badasig kita makabangon tapos ang COVID. Ang setup diri kapareho sang Subnational Laboratory. Gani kung hindi maproseso ang specimen sa WVMC Subnational Laboratory bangod sa mga hindi malikawan nga sirkumstansya, sarang ini maproseso sa Uswag Molecular Laboratory. May duha ka pathologists ang laboratorio kag 28 ka medical technologists. Gintunga sa 4 ka team ang mga personnel, ang iban gimbutang bilang swabbing team. Magluwas sa ining laboratorio, ginatukod naman subong ang mas dako nga molecular laboratory sa kapareho nga lugar sa Molo. Biosafety Level 2 ini, gani sarang man magamit para sa iban pa nga mga testing. Seeing it is a biosafety level 2 nga laboratory, pwede kami maka-expand sa amon services to include testing, confirmatory test for dengue, for measles, for drugs, drug testing kami. Yes, HIV. Target nga matapos ang Molecular Lab 1 sa Mayo sa masunod nga tuig. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Iloilo City Government magabaton sa donasyon para sa mga nabiktima sang baha sa Luzon. Gin-anunsyar ni Mayor Jerry Treñas nga magabulig ang lokal nga panguluhan sa mga biktima sang bagyo sa Cagayan Valley, Isabela kag National Capital Region. Nagtukod sang komitiba ang alkalde nga amo ang mag-facilitate sa pagbaton sa mga donasyon. Kaya nakita natin sa kita sa unang igupan sa Typhoon Frank, kadamo man ang bulig sa atin. At the same time, kadamo nagapamangkot sa apon kung paano kuno sila makabulig sa mga naigok sa baha. So, are, kung may mga goods ka mong i-donate, matuno na ton. Magabaton sang donated goods ang syudad tubtob Nobyembre 20. Igadulong ang mga donasyon sa CSWDO sa Molo. Ang mga goods naton, matuno naton dire, kag ma-coordinate kita sa either OCD or sa Navy or sa Coast Guard para nga madulong na dito sa OCD man dito sa Manila para nga sila na tubahala mag-distribute, no? Samtang may mga account number naman ang nagkalain-lain nga mga probinsya sa diin sarang ma-deposit ang cash donations. Ihatag lang ang ngalan o kung kopya sang deposit slip sa komitiba nga nagapanguna sa donation drive, agud mapasalamatan sang syudad. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Pinakauna nga CDRRMO rescue truck ang nag-abot na.
Ini ang rescue truck sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office. Nagabili sang 2.8 million pesos. May 3-ton crane nga magamit sa paghakwat sang mga salakyan sa tion may vehicular incident kag kinahanglan sang rescue. Mayara man ini sang tower light gani pwede magamit sa kagabihon kag kun wala sang kuryente ang lugar. May 5.5-ton tow line nga pwede man magamit sa iban nga rescue operations, partikular na kung may mataas nga level sang tubig kag mabaskog nga daludo sang tubig sa isa ka lugar. For flooding, pwede na siya magamit natin because basically taas siya. Kag it can provide as an anchor point kung sakasakali. And if ever, kay one unconventional use ini is like for example, ara kita sa isa ka high current situation nga kung sa diin hindi masarangan sa mga motor sang rubber boats or whatever kay like what happened during Typhoon Frank amo na ang experience naton. Pwede na siya naton actually ma-attach sa iyang tow line which can pull up to 5.5 tons nga towing capability nga mo nang maamat-amat butong sa mga, let's say for example mag-deploy kita rubber boats or mag-deploy kita ABS boats para magkuha. Pwede na siya nga muna nga butong instead of using sang outboard motors nga as per experience naton way back sang 2008 hindi gid siya capable magbatok sa mga tama ka dasig nga current sang tubig. Pila na ka beses nga may mga insidente sa dalan kag nagakinahanglan sang rescue operation matapos mahulog gikan sa Taytay. Diri nagasulod ang importansya sang rescue truck pareho sini. Importante man ang dugang nga rescue equipment para diri. That's why right now it's already the right time actually and kinanglanon naging siya subong may ara kita sing mo sining salakyan kag sa city. Although we have two volunteer organizations nga may similar capabilities na but really as a highly urbanized city we are always at the need for additional resources kay we have already experienced nga bisan may ara na kita sang private organizations kulang gid yapon ang resources naton especially kung mga dalag ko ikatama ang insidente. Nagpabutsyag naman si Mayor Jerry Treñas nga magbakal sang dugang nga kagamitan para ibutang sa rescue truck. Nagbakal kita ni isang rescue truck. Kaya ang rescue truck ni dira na isulod ang tanan naton nga equipment para sa mga aksidente kag sa iban pang kinahanglan ang mga aksidente. Ibaklan pa ni naton sa mga tools kaya na nga equipment nga kung ara maipit ka sa sulod sang auto ginabrihan daw i-jack yabla para mga makuha ka kag makuha ka man sa sulod dira no. May harap na cutter nga kung maipit ka man i-cutter yan na para mapakuha ka dira. Kakadamo pa sa ibang equipments nga ginaplano sa Idona isulod na tanan para nga kung mag-respond kita sa mga kinahanglan naton ma-post na tanan naton nga maobra. Antes pa man ang pagbakal sang rescue truck, mayara na sang ABS plastic boat ang CDRRMO nga amo ang ginagamit kung kinahanglan ang evacuation kung may pagtaas sang level sang tubig sa flood-prone barangays sang syudad. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Paghiwat sang Iloilo Dinagyang 2021, madayon pinaagi sa digital platform. Virtual performances ang masaksihan. Ginakalangkagan hindi lang sa mga Ilonggo kundi sa mga bisita ang Dinagyang Festival sa kada bulan sang Enero. Sang Sabado sa homecoming dinner para kay Miss Universe Philippines 2020 Rabia Mateo, amo man ang formal nga pagpahayag nga madayon ang Dinagyang 2021. Ini ang gintawag Iloilo Dinagyang 2021 Digital nga may tema One Dinagyang, One Iloilo. Halad kay Senyor Santo Niño. Tonight, with the full support of our city mayor, our vice mayor, our congresswoman, and the Department of Tourism and San Jose Parish, we are ready to start the drums beating. But as we join the city and the province in ensuring that we strike a balance
between economy and good health, we present to you Dinagyang Digital 2021. Kabahin sang konsepto amo ang 360 degrees view sa diin makita ang dinagyang sa nagkalain-lain nga mga matahong nga landmark sang syudad. Virtual ang performances kag sarang malantaw sa social media. Diri masaksihan ang performances sang Ilonggo artist, individual tribe performances, collective tribe performances kag tribute sa mga frontliners sang syudad. Enero 15 ang schedule sang virtual opening salvo. Enero 23 ang virtual religious sadsad kag Enero 24 ang virtual dinagyang mas nga pagasundan sang Dinagyang Digital 2021. Ginbaton na ni Miss Universe Philippines 2020 Rabia Mateo ang pang-agda nga mangin official ambassador sang Dinagyang kag mangin host sang Dinagyang Digital 2021. Sa siniman nga kahiwatan, nagpirma sang kasugtanan ang mga opisyal sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated kag si Mayor Jerry P. Treñas. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.